Bisan ano man ang aton ma-experiensyan sa sining nga mga kapanahunan, ang aton nga mga pagantos, ang aton mga kasakitan, bisan pa ang aton mga persecution, hindi naton malimod, hindi naton mabaliwala ang saad sang anak. Ang saad sang Ginoo nga iyay padalang iyang anak, agud nga magluwas sa aton, agud nga mag-alay-ay sa aton, agud nga magtatap sa aton sa sini naton nga mga eksperyensya. Ang pagtuong subong, simanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, o kon pag-sitting sa atong leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ari may duwa kita ka mga bisita, masunson na naton sila na pamatian diri kag naimbita na naton sila for several times. Ang ako una pakilala sa inyo ang isa ka dalaga taga Kamanggalan City, Negros Occidental. Siya isa sang aton mga instructors diri labinigid sa may statistics kag siya man isa sang aton mga people behind the research department. Wala sang iban si Ma'am Lucille Agustino. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Thank you so much. Kag also ginagreet ko man ang aton nga brothers and sisters in Christ sa Kabangkalan and also sa Iloilo, Espacio Family, kag sa aton mga friends, Pastor, dito sa Mindanao, sa CMU. They are watching with us as well sa lesson study. So, kabay ang Ginoo magapakamaayos sa aton samtang kita magatuon sang lesson 3. Yes, and that's correct. Ang ikaduha nga akong pakilala sa inyo, pero may naging ninyo niya makita. Kagkanami sa mga insights nga iya nga gina-share, ginapakigbahin sa aton. That's why I invited him this week. Kaya nga aton nga lesson this week, medyo madalom-dalom mga kauturan. Siya isa sa aton mga instructors or professors diri sa School of Theology. Labi na gid mga kauturan ang iyang nga ginatudlo ang bahin sa New Testament studies. Siya ang aton teacher sa Greek kag sa Hebrew languages diri sa aton mga estudyante mga kauturan. Wala sang iban, soon to be doctor as of now, Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong adlaw sa iyo. Hello, Pastor. Praise the Lord. Kag salamat mga kauturan sa inyong padayon nga pag tuon upod sa amon kag paghatag sang dakong bili sa aton nga lesson study sa matag semana. Kabay pa kita tanan ma-bless, especially sa aton mga alumni, sa aton mga parents, sa aton mga students nga nagpamati nagaupod sa amon subong. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ako ginakalitan si Pastor Doroy because soon, few months from now, madula siya for several years diri kay makadto na siya sa American Sandros University sa iya pagkuha sa iya doctoral degree, especially on the New Testament studies. Sa hindi pa magbasa si Ma'am Lucelle sa aton sadsaran nga teksto, ako na pasalamatan ining mga katawan sa likod sining aton nga programa, ang Pagtuon Subong, ang mag-asawa nga Juhan and Myla Susana, Merel and Mark Mendoza, Susan and Jet Caro, Rowena and Joel Rasol, Iboy and Jessica Malabanan, ang mga mag-ulutod nga Jenna and Alex Fijidero, ang mag-ulutod Marlene, Jamie and Anneli Treño, Pastor and Dr. Rivendor,
si Mr. and Mrs. Alvin Estrada, and then Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr. Mga kauturan, ara kita gyapon sa Radyo Bandera every 8:30 to 9:10 every Friday kada Biyernes. Kagara man kita mabatian sa Hope Radio Hinubaan 97.7 kada alas 7 sang gabi Biyernes kag alas 7 sang aga Sabado. Mga kauturan, gabay pa nga ang Dios magapakamayo sining naton nga programa. Aton ni duko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga may siningat iyon. Siliwat kami nagapasalamat sa imo. Ikaw naman magagamit sa amon kag ang imo naman kabubuton amo ang matuman sini nga pagtuon subong sa eskwela sa Batika sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes. Ma'am Lucela, aton sa jaran nga teksto. So ang aton memory text makita ini siya sa Hebrews 1, 2 hasta sa 3. But in these last days he has spoken to us by his Son, whom he appointed heir of all things, and through whom also he made the universe. The Son is the radiance of God's glory and the exact representation of his being. Amen. Makita ina mga kauturan sa Hebrewanon kapitulo 1 versikulo 2 kag 3. Pastor Droy and Ma'am Lucel, hari na kita sa lesson 3, the promised son, ang saad nga anak. Ang aton nga teksto sa sining simana on chapter about Hebrews is chapter 1. This is what I have discovered. And then na-center siya sa verses 1 to 5. Okay. And the general concept of this study is the promised son. Yeah. Nakibalo kita makotaran sa background nga ang ginsulat ini ni Pablo tungod kay ang mga Kristohanon during his time gina-persecute. Labi na gid ang mga Hudiyo nga nahimong Kristohanon nagsunod kay Kristo upod man sa mga Hentel. Isa sa mga mensahe ni Pablo amo nga ang Kristo nga inlansang sa cross was the promised son. Pastor Droy, ang aton Sunday election is about in the last days. Can you exactly tell our people, mga kauturan, ano ang buot silingon ni Pablo nga sa katapusan nga adlaw ang saad sang anak ma-fulfill? Yes, Pastor. Okay, so kita mga kauturan, mga kabiyanan, pag makabati kita sa last days, katapusan ng mga inadlaw, ang atong panghuna-huna nga subong sa atong panahon. But that's only partly true. Tuod na siya, pero kung magkadto ta sa Bible, ang last days kali mas broader siya. Kag mas dako pa nga panahon. Because like if we read Hebrews chapter 1 verse 2, nagasaling diri, has in these last days spoken to us by his Son. So sa panghuna-una kag ang mensahe ni Apostol San Pablo kag sa ibang mga propeta, ang last days nagsugod sa panahon ni Jesus pa. That's 2,000 years ago. First century AD. Nga aman bangon kay si Jesus ang fulfillment sa promise sa Ginoo nga ang iyang anak in the last days. So ang last days sa atong panahon karon may tuod man na siya, but sa Bible it started in the time of Jesus. And that's correct. Mga kauturan, hambal ni Pastor Droy, nga sa concept sa una-una ni Pablo, nga ang last day sa ilang kapanahonan. Kag that's correct. Sa aton subong, aton presente subong, last days man Sa aton pa, kung sino ang kao magambal last days, kung ano man ang pizza ang iya, amo na ang last days personal nga last days sa iya. Yeah, and that's correct. Yes, Ma'am Lucella, anong imong madugang sini? So, kung sa last days, kag napakita diri sa fulfillment bala sa present na nga sa Old Testament nga nag-announce sila that in the latter days God would raise up a king who would destroy the enemies of his people. Yeah. So kayo di ba lawig man gani nga span ang tong in the last days, pero na fulfilled ni siya sa sa time na ni Jesus nga, and who would attract the nations to Israel, and also promise were fulfilled in Jesus. So ang the last days nga span na mas na fulfilled pagid to sa sining sa present time ni Jesus Christ.
Kag to be fulfilled, Pastor, because it mentioned about resurrection. It's mentioned about the new life and the So kingdom. nagapadayon progressive. Nagapadayon, progressive because truth is progressive. Yeah. So ang ginabal ni Ma'am Lucel kay na nga na fulfill ni Jesus nga mag overthrow nga magdaog sa kaway and then na fulfill na ni Jesus dito sa iyang nga pagpuasa after sa iyang Temptation baptism. kag dito sa cross. Kag dito sa cross sa Calvary. Yes, Pastor, do you have something to add? Yeah, amo lang na, Doc, nga how could Jesus fulfill? Paano na natuman sa kabuhi ni Jesus? Bangod nga gidaog ni Jesus si Satanas. Aton hibalon sa last nga lesson in a one-on-one combat nga siya ang aton nga champion, siya ang aton nga king. Yeah. So, Kaga muna mga kauturan ang exhortation, amo na ang laygay, amo na ang sermon ni Pablo sa mga Hudiyo. Kay ti ang Hebrohanon ang mensahe ni Pablo sa mga Hebrohanon nga magpadayon sa pagalagad. Kay ti they were being persecuted, they were being harassed. Especially during the time nga despite nga may Pax Romana or there is an agreement between the Jews and the Roman Empire nga ang Hudiyo maka-exercise sa ila religion pero ang mga Kristohanon iba ya. Natingala ang Roma, oy, hindi naman niya Hudiyo, mga sumunod naman isang nalansang nga Kristo. And yes. true, Pastor. If I can just quickly, ang mga the Jewish religion, ang Judaism, nakabaton sila sa status of recognition sa Roman government. Kaya ginatawag nga religio licita in Latin, which means legal religion. Pero ang Christianity is religio illicita. So it's an illegal religion. It's illegal. So ang nagpersecute sa mga Christians, actually in the Bible we can prove it in the book of Acts and in history, not only the Roman government but also the Jews. With the Jews themselves. The Jews themselves. Di ila gina-persecute Si ang Paul, si Paul ila gina-persecute, ila ginlagas. Even the Romans, ang mga Hudiyo nagtudlo kay Pablo nga amo ni rebelde ni siya after Paul accepted Jesus as his personal savior. Yes. Sa aton nga Monday, Ma'am Lucel, God has spoken to us by His Son. God spoke to us by nature, through the scriptures, through our personal experiences, our human relationship, between husband and wife, between parents and children, makakita kita da sa existence of God. And the more is that God speaks to us through His Son. Yes, ano din mo matugda, Ma'am Lucel? Kay nasulat man diri Pastor sa Hebrews 1 verse 3, no? Who being the brightness of His glory and the express image of His person, and upholding all things by the word of His power, when He had by Himself purged our sins, sat down at the right hand of the Majesty on high. So, God's, kung naging parallel nga ang brightness sang Ginoo ara man sa kay Kristo sa anak. So diri naton makita bala nga kung anong makita tagali nga ginhambal ni Jesus Christ, it is also reflected sa aton amay sa langit. Yeah. And that's correct. Kagisa pagin mga kauturan na si Pablo nag-emphasize nga nagulpihan sila because there was a lull daw may silent of preaching about God for almost 4 centuries, 400 years. Kaya ang katapusan nga nagwali publicly about God is Malachi and of course Ezra. After these prophets, wala na. Kag naglusulod naman ang New Testament. And that's the birth of Jesus. Yes, so daw nagulpihan ang mga katawan. So Paul tried to emphasize to them, hindi kita magkatingala kung may bago nga balita. And that's it. Because God has spoken already even in the past about sending His Son as the Messiah. Yes, Pastor. In the Adventist belief, nagapati kita suno sa Biblia nga ang Ginoo magapadala sa mga propeta bisan sa tong kapanhonan karon. Yeah. So nakapasar dira si Sister White kag ginatawag siya mismo nagsiling ang iyang sinulatan lesser light nga magdulong sa aton sa Biblia Yeah. kag kay Kristo. So ang iyang sinulatan lesser light
ang Biblia greater light, pero si Jesus Christ mismo is the greatest light. Yeah, Okay? wow. Okay, ang Bible is the written word of God's message given to the prophets. Pero pag-abot ni Jesus, siya na mismo. Oh, in person. So, not on, it's no longer a message Yeah. to be written It in is ink. already fulfillment. But it's the person himself, the Yeah. person himself. Yeah. So God himself, God is with us. Yeah. So hindi lang sulat-sulat. Hindi sa Kundi ang anak, gina mo ipadala. Panalitan para mga kauturan nga may utang kita. Yeah. Padalang kita note, bayad na utang. Pero sini nga panahon, nakanak na gina mo ipadala sa pagpanukot sa utang. Yeah. Mga kauturan, ang isa pagit ka punto dire. Si Pablo nag-emphasize nga si Jesus is the fulfillment of what has been spoken in the Old Testament. Correct. And that's correct. Kaya ti ang Old Testament naghahambal about the Messiah, about the Son, or about the promise that God will send His prophet or prophets. Kag ti inisya amo na ning fulfillment si Jesus. Okay. Nga nagarepresentar sang iya nga amay. Okay. The radiance or regions of God's glory. Pastor, ano ni ang buot silingon sini? Jesus or He is the regions of God's glory. Okay. Ang silingon diri pastor, no, nagasiling diri ang balang kasulatan, verse 3 sa Hebrews chapter 1, who being the brightness of his glory and the express image of his person. So, ang regions sumala sa atong lesson is pareho siya sa light because we cannot separate light from radiance. Ang si Ginoong Hesus mao ang exact image of who God is because He is God in human flesh. Amo nang klaro na diri, no? Mo nang kita we're created in the image of God. Yeah. But we don't have the essence or the substance of God. We don't have His attributes. Oh, sa iyang pagka-eternal or wala ta sina. Wala ta sina. Pero si Jesus ara na sa iya. No? So amo nang siya gid ang exact pareha sa coin bala nga sa unang panahon coin pero sa aton subong hindi naman daw magprint ta bala kung kaisa may picture nga gi-print out naton. I don't know if it's a correct illustration but for now ang na may mga nami gid kay nga printer nga daw pag print nimo daw original ba pag lantaw nimo sa Google picture pag print daw amugid kay nami kay mga high end nga mga mahalon nga mga printer. So this is a simple illustration makaturan nga in Jesus is really kung sino ang God the Father. Yeah. Exactly, Siya, it is Jesus. exactly. In fact, because of that, Jesus said, I and my Father are one. Yes. Kag ang nakakita sa akon, Kita sa nakakita sa no one say that. Moses did not say that. Oh, yes. No human being can say that. Yes, and that's correct. Wow. Mga kauturan, Ma'am Lucel, during the time sa Exodus, dito sa Mount Sinai, nagpakita ang Ginoo. Sa iyang kasilaw, nga everybody sa thunder kay sa lightning, kag nakita sang tanan sa babaw sang bukid sang Sinai, ang kasilaw sang Ginoo. Na ti ina nga kasilaw ara man sa kay Jesus, especially during the time of transfiguration. Yes. Kag sa panahon nga siya na banhaw bala, kag nakita siya ni Mary Magdalene nga tama kasilaw. Kag siling ni Mary ni Jesus, Mary hindi ko pagkikapa. Oo. Nga. Ti ina nga regions nakita. Oh, sang nagkayab na siya man sa langit. Yes, kag ina nakita kay Jesus. Ano pa gini mo madugang Ma'am Lucel? So in other words, gali Pastor, when there is a presence ni Kristo, Yes. ara man ang presensya sang radiance. Yes. Like hambagan ni Pastor kagina sa 1 Just 30, di ba? Ako kag ang amay isa. Yeah. So ang glory niya to na sulat man diri sa Yeah. sa Hebrews 1 verse 3 nga, di ba? Ang radiance of His glory kag exact sa iyang nga nature. Kag kanang kung makilala ta ang kahayag sang Ginoo sang amay, kung nakita na nila Yeah. si Jesus Christ kay just like sa sun. Paano mahambal nga silaw-silaw ang sun kag kainit No. kung wala siya sang kahayag. Kahayag. So hindi natin ma-explain Yeah. kumbaga. So kumbaga na-quantify ni Jesus Christ ang radiance ni sang Ginoo. Kanami.
Kag isa pagit Pastor Roy, Ma'am Lucel, sa panahon nga si Moses na naugalin sa bukid sang Sinai, nagabanaag ang yan gabanaag siya. Amo na Ma'am Lucel nga ang siling sa aton leksyon. We can carry God's image but not His essence. Pwede ito ma-reflect ang kasilaw sa Ginoo. But we are not God Himself. Kaya ti, sa imong ginambal Pastor Roy, wala ta sang attribute nga omniscience, omnipresence, eternal, immutable, so forth and on. But we can reflect that radiance, Yeah, in a that sense. light. Kaya ti, kung ara sa ato ng magpagkamahigugmaon, ang pagkamabinatason, ang long suffering, ang fruits of the Holy Spirit, people will recognize it to us. Kagilatahan balon labaw, kag Diyos nun, gid nga mga tao. The radiance will be seen in Correct, us. Doc. Yes. Ang aton is just a reflector. Yeah. That's biblically true because Yeah. Jesus said, "You are the light of the Yeah, world." you are the light. We are a light because we reflected it from Jesus who said, "I am the light." of the I am world." the light. Pero kang Jesus siya, it's not reflected. He is really the source, no? Oh, like the Father. So, Yes. Okay. Sa aton nga Wednesday, way nagkikita panahon, Pastor, ang Old Testament naghambal nga ang Diyos alone, God alone is the Creator. Yes. He made the world. Yet si Pablo nagsiling that Jesus was the Creator. Yes. Paano naton masulba rini? Sa aton padua na ang creators. Siya ang the Father and Jesus Himself. Yes. yeah. In fact, kung tanaw na to sa Hebrews 1:10, makita nato nga ang Hebrews 1:10 basahon naton, "You Yeah. Lord and you Lord in the beginning laid the foundation of the earth." Yeah. And the heavens are the work of your hands. So ini siya, the Lord, especially sa mga Hebrew, is very sacred because that is equivalent to the Yahweh. Yahweh. Oh, the personal name of God. But that is applied to Jesus. If you look at the context of chapter 1, that is applied to Jesus. And even God the Father is calling Jesus as God. No? But it does not mean that we don't have two gods or three gods. No. We have only one. So that's why Jesus is the creator because the Father is the creator. So Jesus is not a lower God because there is no such thing as a lower God. Yeah. So that's why isa lang gid sila. Yeah. And then, Ma'am Lucel, ang isa pagid ka punto. Thank you, Pastor Kanami, isang idea. Nga, siling ni Jesus, I and my Father are one. So, hindi pwede nga duwa ka creator. They are just one. Oh. With three personality, but yet they have one purpose. Yes. And then one activity. Kung anong ginahimo sa amay, ginahimo man sa anak. Oh, and that's correct. I do not think that is correct theology. But nevertheless, ang ginamention ni Pablo nga, you are the creator. He is trying to tell the idea that Jesus was the creator because I and my Father are just simply one. Yeah. And in the book of Hebrews, Pastor, sa Hebrews 2:10, it is also applied to the Father as the Creator. So sa 1, Yeah. it is Jesus as the Creator. Yeah. In chapter 2, Yeah. it is. So this is a mystery of godliness. a Godliness. mystery. And that's But again, there is only one God. Yeah. Ma'am Lucel. So, makonect naman siya bala, Pastor, no, nga the Lord in the beginning, the laid the foundation of the earth, and the heavens are the work of your hands. So, kung ma-connect natin bala sa Isaiah 44, may hamba, Yeah. He who formed you from the womb, I am the Lord who make all things, who created the heavens, who is God, who formed the earth and made it. So, kung makita, kung si Jesus Christ din ang ginamin, so kung ano man sa Isaiah, so isa lang gid sila. Yeah. They are together in the existence of this universe. Yes. That's correct mga kauturan. Pero iban siguro sa inyo daw hindi pagin makatungkad sini because bisan anon da nga salong hindi kita katungkad sang pagka-Dios sang Ginoo. Correct. Gani ang aton lang gid yang satisfaction kung anong ginhambal sa aton amo lang gina. Oh. Amen. Kay pastor gamay pa ko sa plaza da sa Bacolod nabatian ko na ng debate nga sino ang Dios ano ang Dios. Gulang ako, nag-retire na ko subong. Ang debate, aron lang Japon. Wala lang Japon masulbar kung ano ang Diyos, sino ang Diyos. Because in reality, the truth, hindi ginaton matungkad ang Diyos. Kung matungkad maginaton ang Diyos, Diyos na kita. Correct.
And that's correct. So that's why, though it is very hard to understand that my Father and I are one siling ni Jesus, pero makotaran, patihan na to na. Because that is what Jesus have mentioned. And then later on, kung dito na ta sa langit, we will try to let them explain further about their existence, about the Trinity. Yes, ari kita sa aton last sa Thursday. Today I have begotten you. Karon akon ikaw adapt akon ikaw ginhimo nga anak. Ma'am Lucel, anong imo na hangpan diri sa sini nga leksyon nga punto? So, diri bala nagapakita nga Jesus as God's only begotten Son is not dealing with the nature of Christ as deity, but with His role in the plan of salvation. Amen. Kay through Him na lang manggid, dili man pwede nga in divinity alone lang gid siya nga para maluwas niya ta, kundi ang tungod bala sa promise pato sa ila ni David nga syempre magpakatawo manggid siya. Yes. Kag diri nga today I have begotten you. Kay para Yes. makita gid sang as human gid bala nga form. Yes. Pastor Droy, sang pagka bautismo kay Jesus, ang tingog nagsiling, in whom I am well pleased. This is my beloved Son. This is my beloved Son. Okay, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang word begotten, tama kabugat. Correct. Yes. Pastor, can you please give us a little light? If not totally. Yeah, but the word begotten is really Hindi very... siguro kung makahatag sa tanan ani makaturan kay ato panigi padayon og ginatun-an. Pero ang pagkabigaten sa Ginoo hindi but ni Ginoong Hesus, hindi but silingon nga may time nga nagsugod siya. Pareha sa aton nga ginbata kita. Yeah. Hindi amo na. But in the sense nga tungod kay Jesus Christ, kita mangin ma-adapt sa Ginoo liwat. No, ang adoption amo man ang concept sa adoption, hindi nimo bata pero pag adapt nimo, you will go through the process. Yeah. And then mahimo na siya nimo nga anak. nga daw imo na gid nga anak. Tunay nga anak. Oh, yeah, so in the same way through Jesus Christ, kita tanan mangin sons and daughters of God. Kay bangod sa sala, hindi na nawala ang atong pagka anak sa Dios. Oh, di ba gitawag kita sa Bible sons of wrath o sons of men. Hindi sons of God. So amo na nga kinahanglan i-adapt kita to Jesus Christ agod nga kita liwat mahimong matudtuod nga anak sa Ginoo. So this is really justice. So ang paghambal sa Ginoo nga pagluwas naton, pag-adapt sa aton, hindi lang nahambal ya. It was really a reality through Jesus Christ. Yeah. So not in the sense that si Jesus Christ has a beginning. Kaya ato na nabalaan nga si Jesus Christ he has no beginning. He is the Alpha and the Omega. Yeah. And in Hebrews 13, klaro dira nga walay God has no beginning, no? He's the same yesterday, today, and forever. And that is applied also to Jesus Christ. Yeah. So, in that sense, Pastor, nga, there are many others. Kanami. Isa pagid mga kauturan nga akong talupangdan, Pastor, nga ang tawag siya bigatin. Okay. Kaya di sa context, Pastor, sang for God so loved the world, that is, He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will have salvation. So nga kung diri, Pastor, nakita man, on the context of salvation. Yes. As what you have said, Jesus has no beginning. So, hindi siya ginadapt kay, hindi siya sa una husto karon ginadapt siya na ibo na sa nga Diyos. No. He is still God. Kaya wala siya. Wala sila sinugdanan. Pero ang word nga bigatin can be applied for His role of being a Savior. Correct. Exactly, Pastor. Of being a Savior nga now, He is now my begotten for your sake. Nga if you believe on Him, Correct. you have salvation. I will adopt you. If you believe on Him and follow Him, I will adopt you. Become also a begotten. Through Him. Through Him. Yes. Ma'am Lazen, may kadugang So, ka. ay dugang ko, Pastor, ha? Diri sa 1 John 3, kina-mention ni Pastor nga, we are also children of God. But behold, what manner of love the Father has bestowed on us that we should be called children of God. So, because of that love of the Father, but
promises or covenant will be given to us only through the redeeming love of Jesus Yes. alone, through Him Amen. alone. Kana, well said, Ma'am Lucille. Pwede ka na, Ma'am Lucille, baka pamana, Pastor. And that's correct. So in other words, Pastor, Yes. kung wala si Jesus Christ, di ta pwede ma-adapt sa Yeah. di ta pwede niya maluwas. Yeah. Kaya ang dalon niya sa langit ang mga anak Mga lang sa Diyos. yeah. So, ang iya lang, the children of God. Yeah, the children of God. So- Mga kauturan, damo patanay kami sang ihatag sa inyo. But wala na gid isang panahon. I would like to ask Ma'am Lucelle, ang imong last take, Ma'am. Okay. Yes, unahon ko si Pastor Droy. Pastor Droy, anong imo ma-last say sa aton nga leksyon throughout the week? So ang atong lesson is very very important and very deep. Tama siya kadalom kag ang aton lang diha makauturan ang aton paglaom napakita diri nga ano gid ka bilidhon kag kaimportante ang role sa atong Ginoo ni Ginoong Hesus nga He is also divine. Oh, kag gihatag gid sa Ginoo tanan agud kita maluwas kag mangin iya mga anak nga lalaki ug babae. Amen. Ma'am Lucelle, last word. So kanin sa reflection ni ay sa kay Jesus Christ iya nga pagka-anak sa Ginoo. So aton makita nga by Jesus as a sin pardoning savior, we shall receive all the help that we can desire. Kay kung sa aton life lang bala kung hindi naton kayak, but with the fact nga si Jesus Christ nga nagpakita sa gugma sang amay, we can go on gid sa aton gid basta. Amen. Mga kauturan, we know the background where Paul nagsulat siya sa mga Hebrewanon. Kaining mga Hebrewanon nga ginatawag, amo ni sila ang mga Hudiyo together with the few Gentiles nga nahimong Kristohanon. Na gina-persecute sila, gina-threaten sila. They were considered second-class citizen. Hindi manami ang pagtratar sa ila. So Paul has to write them. Nga brothers and sisters, we have to go on with our faith. Padayon kita. Because that man who was hung at Calvary's cross is now in heaven. God has begotten him. God has that was been promised, fulfilled. Kag in the last days, siya na niya ang magaluwas sa aton. Kag in the last days, bisan to, tugutan kita nga magpahuway because ang aton pagtuo kag persecution. But in the last days, God will raise us together as what God has raised Jesus as well from the tomb. Kita man pagaluwa, pagabangunon, kagtagaan sang kabuhi nga walay katapusan. Kabay pa mga kauturan, ngayning mensahe ni Pablo sa mga Hebrewanon, mga mensahe man sa aton subong nga kapanahunan. Akon pangabayon si Pastor Droy sa pagduko sa aton mga ulo. Amay na mga langiton, salamat sa imong nga mensahe. Sa kalawasan, salamat nga paagi kay Kristo Jesus ang Ginoo, kami mangin imo mga inanak. Kagang amon nga kalawasan, siguro Ginoo, bangod nga siya ang nagapatunga sa amon dira sa imong nga sa langiton nga trono sa imong atubangan. Kabay pa Ginoo, samtang nagapadayon kami sa among pagkabuhi, kag pag-alagad sa imo sining mga katapusan nga mga panag-on sa siniya kalibutan, ikaw magapadayon sa uyat sa mga kamot, agud kami makapadayon kag sa imong pagkari kami tanan matipon sa imong atubangan. Kini tanan magitugyan pasalamatan sa matami sing ngalan ni Jesus. Amen. Amen.